Aton man diskubrihon nga ang Biblia isa ka pagpahayag sang anak sang Dios nga amo si Kristo Hesus, ang aton manluluwas sa bilog nga kalibutan. Ang una nga pamangkot sa sini nga kagahon, paano nag-abot ang mga kasulatan sa aton? Ang sabat makita sa Numeros 12, versikulo 6. Numeros 12, versikulo 6, nagasiling, kag siya nagsiling, pamatii ang akon pulong, kung may manalagna sa tunga ninyo. Ako nga Ginoo nagapakilala sa iya sa palananawon, nagapakighambal ako sa iya sa damgo. Ang mga kasulatan nag-abot sa aton paagi sa mga damgo, kag mga palananawon, nga ginpahayag sang Ginoong Dios sa mga propeta sa una nga panahon. So makita ta ang pagkapinasahi sa ang Kristyanismo, mga kabyanan. Bangod kay isa ini ka relihiyon nga nagapahayag sang nasulat sa kasulatan. Sa sulod sang pila lamang ka milenyo sang pag-eksister sang tao, ang Dios nagpahayag sang iya kaugalingon sa tagsa-tagsa nga paagi sa damgo, paagi sa palananawon, kag sa ipipanis o kon pagpakita. Sugod sa tion ni Moses sa mga ika-15 ka mga siglo antes na tao si Kristo, madamo sang iya pagpahayag nga ginsulat. Resulta nga mayara kita subong sing 66 ka libro sa Biblia, nasudlan sang tanan nga kaalam nga kinahanglanon agod nga ikaw kag ako makabaton sang kaluwasan. Kung aton basahon ang ikaduhang Pedro 1:21, ang manugsulat ginatawag nga mga balaan nga mga tao sang Dios. Nagasiling ang 1 Pedro 1:21, kay wala gid sing tagna nga nag-abot sa kabubuton sang tao, kundi ang tao gintandog sang Espiritu Santo nagpamulong gikan sa Dios. Sang nagpamulong si Hesus sang mga kasulatan, o kung sang nagmisyonar siya sang mga kasulatan, siya nagahambal na nungod sa mga libro sang daang nga testamento. Wala pa nasulat ang mga libro sang bagong nga testamento sa panahon ni Kristo. Aton dumdumon nga ang kasulatan lain sa iban nga mga balasahon. Ini ginatawag nga balaan nga mga kasulatan o kon Holy Scriptures. Suno sa ginhambal sa Roma 1 versikulo 2. Ang Revised Standard Version nagtawag sa iya nga sagrado nga mga kasulatan o kon Sacred Writings. Makita ini naton sa ikaduha nga Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Kagang pinamulong sang Dios o kon ginatawag sa English nga oracles of God. Makita man ini naton sa Roma 3:2 kag Hebrewhanon 5:12. Ang mga manugsulat sa kasulatan nagpahayag nga ang mensahe wala nagsugod sa ila, kundi naghalingid ini sa Dios. Paagi sa Dios non nga pagpahayag, ila nakita ang kamatuoran nga ila nga ginpalaton sa aton. Ang isa pagid nga aton makita, ang mga manugsulat sa kasulatan nagatudlo sang balaan nga espiritu nga among isa ka nagpakighambal paagi sa mga propeta para sa mga katawhan. Si Hari David nagsiling, ang espiritu sang Ginoo nagpamulong paagi sa akon. Makita naton ini mga kabyanan sa ikaduha nga Samuel kapitulo 23 versikulo 2. Si Ezekiel nagsulat, ang espiritu nagsulod sa akon. Makita man naton sa Ezekiel kapitulo 2 versikulo 2. Nahulog sa akon ang espiritu, kaginbayaw ako sang espiritu. Makita naton sa versikulo 24. Si manalag na Mikiyas nagpamatuod nga puno siya sang gahom tungod sa Espiritu Santo. Makita ini naton sa Mikiyas kapitulo 3 versikulo 8. Kagang bagong nga testamento nagkilala sang buluhaton sang balaan nga espiritu sa produksyon sang daang nga testamento. Si Jesus nagsiling nga si David ginpalig-on sang balaan nga espiritu. Suno pa sa Marcos 12 versikulo 36. Si Pablo nagapati nga ang balaan nga espiritu naggiya sang tanan nga mga propeta. Una nga Pedro 1:10-11,
kag ikaduha nga Pedro 1 versikulo 21. Kung aton tanawon mga kabyanan, kung kaisa ang manog sulat, siling pas ang mga scholar, madula sa eksina. Kag ang matuod gid lang nga author sang Biblia amo ang balaan nga espiritu. Amo gid lang ang nakilalan suno sa mabasa. Busa subong sang ginasiling sang espiritu. Hebreohanon 3 versikulo 7. Ang Espiritu Santo nagpangop sini. Tungod kay ang Dios Espiritu Santo amo ang nagapalig-on sang mga manugsulat. Ang Dios amo ang author sini. Mayara tatlo ka mga kinaiya ang Biblia nga dapat naton bantayan. Una, ang iya ginatawag nga unity. Sa una, imo nga matalupangdan nga ang Biblia isa ka koleksyon sang dumaan nga mga balasahon. Apang bisan pa sina bangod kay ini ginsulat sang mas lapit 40 ka mga manugsulat sa hindi magnubo 1,600 ka mga tuig. Ang iya unity sini makatilingala. Ang plano sang kaluwasan ginpahayag sing mapinadayunon gikan sa Henesis pakadto sa bugna. Mayara unity ang iyatima. Ang iyatima ang Mesiyas ginsaad sa bilog nga daan nga testamento kang gindeklarar sa tagsa ka libro sang bag-o nga testamento nga nag-abot paagi sa persona ni Kristo Jesus. Kun mayara harmonia kag mayara harmonia sang iya nga pagpanudlo ang mga doktrina sang daan kag bag-o nga testamento parihas. Ang ikaduha amo ang maragtas nga ginpahayag. Ang daan nga testamento nagrepresentar sang pinakauna nga mga tao